Isyo. Serbisyo Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, anay frontliners sa siyudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Ak Negros nagapanawagan sa public apology. Sa balita nasyonal, $500 million nga loan sa Pilipinas aprobado na sa World Bank. Report sa Department of Health angot sa COVID-19 cases may mga pagbago. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Mayo 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa niya. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong. Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa detalye na sa aton mga balita lokal. May panibago na naman nga kaso sang COVID-19 nga na-record sa syudad sang Bacolod. Base sa advisory ang ipagawa sang City Health Office kahapon sang hapon, si patient number 14 na isa ka 36 anyos nga babae nga residente sang barangay Takuling, isa ka anay DepEd frontliner kag subong isa na ka importer-exporter sang mga essential goods. Ang pasyente asymptomatic kag ginpaidalom sa RT-PCR test atong Mayo 22 kag Mayo 29 nagwang resulta nganing positibo sa COVID-19. Ginapatigan na sa karon sa otoridad ang nagakaigo nga contact tracing. Inkumpirma naman ni Barangay Takuling punong barangay Lady Gles Gonzales nga anay DepEd nurse
nga frontliner nurse frontliner ang positibo sa COVID-19 nga isa sa syudad apang nag-resign kag gintutukan ang ilang family business. Dugang pa ni Gonzales nagalibot sa bilog nga Negros ang pasyente kag nakakuha sang produkto gikan sa Cebu. Ginpasiguro naman ni Gonzales nga magakooperar ang pasyente subong man ang pamilya sini sa mga quarantine measures nga ipatuman sang lokal nga gobyerno sang syudad agud mapasiguro nga hindi maglapta ang virus. Palayag pa ni Gonzales nga yara sa maayo nga kondisyon ng pasyente matapos nga nagapabilin ini nga asymptomatic. Kag nag-receive sila back from Cebu City kag other provinces pagid Cebu roll on call off. Ang kabahin sa pagpahayag ni Barangay Takuling Punong Barangay Lady Gles Gonzales. Ginpaidalom na sa ultra-risk category ang balay ni Bacolod City Patient number 14 sa Maple Street, Rosario Heights, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, ginpabutangan sa pulis kag tanod ang lugar nga magabantay sang 24/7 agud masiguro nga masunod sang pasyente ang quarantine measures nga ginapatuman. Duwa pa ni Familiaran nga magluwas sa pasyente, hindi man pagpahanugutan nga makagwa ang iya pamilya. Samtang nagalaom naman ang busy alkalde nga hindi na makalaton pa ang pasyente, kaangay na patient number 8 kag 9 nagpositibo man sa pihak nga wala sa travel history sa mga lugar nga may mataas nga kaso sa COVID-19 o kung naka-close contact sa positibo nga pasyente. Nadugangan naman sang duha ka kumpirmado nga kaso ng COVID-19 ang Western Visayas. Ano positibo ay sa ka-52 anyos nga lalaki nga taga-Lapas Iloilo kag 36 anyos nga babae nga taga-syudad sa Bacolod. Sa ginpagwa nga case bulletin sa Department of Health sa Western Visayas, yara sa 113 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa rehiyon nga may 22 ka aktibo nga kaso, 81 ka recoveries kag 10 ang napatay. Sa 296 ka laboratory result nga ginpagwa magluwas ang duha ka nagpositibo, wala naman sang repeat test. May 290 naman ang negatibo sa resulta kag 4 ang repeat test. Ang mga recoveries ginabug-usan sang 65 anyos nga lalaki kag 43 anyos nga babayi, tanan taga Kaluyan Antique kag 42 anyos nga lalaki nga taga Tobias Fournier sa Antique. Sa mga duga pa natin nga mga balita lokal, nag-abot naman ang panibagong nga batch ang mga Bacolodnon nga mga OFW, mga alas 3:30 ang takna kahapon sang kagahon Biyernes dira sa may Bacolod Silay Airport. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, katulad sa natabo ang pagpauli sa mga OFW sa telikdan nga may nadlaw na yung problema sa gyapon sa iya komitiba ang kakulang sang komunikasyon gikan dito sa IATF National. Dungan pa ni Salanga sa piyak nga sini nga sitwasyon, gintinguan gilayon sa iya team nga mahatagan sang nagakaigong akomodasyon ang among mga repatriates paagi sa paghatag sang pagkaon kapag dulong sa mga ini sa hotel kag tourist inn nga ila pagatiniran samtang nagapaydalom sa 14-day mandatory quarantine. Ginklaro man sang konsehal nga wala pa siya sa karon sang nabaton nga impormasyon angot sa posible masunod nga schedule sa pagpauli sa mga OFW nga ginapaabot magasakay sa mga eroplano ukon barko. Ginapaabot naman ni Councilor Archie Baribar, author sang ordinansa nga nagapatuman sang regulasyon kag penalidad angot sa paggamit sang face mask kag social ug physical distancing nga mangin epektibo na sa bulan sang Hunyo ini nga kasuguan sa syudad. Ini nga palayag ang ginhimo ni Baribar paagi sa Aksyon Radio matapos nga ginaprubahan sang konseho ang among nga kasuguan sa third and final reading tinalikdan nga adlaw. Sunod kay Baribar, publication na lamang nga requirements ug proseso ang kinahanglanon agud mangin epektibo na ang among nga base sa among nga ordinansa, ang sinuman nga individual nga madagpan sang otoridad nga naglapas ang magapangatuban sang multa nga 200 pesos para sa mga residente sang Bacolod, samtang 300 pesos naman para sa mga pangayaw. Nagalaom man ang konsehal sa kooperasyon sang publiko bagod ini ang isa man sang nagapanguna nga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno agud malikawan ang paglapta sang COVID-19. Nagaparawagan naman sang public apology ang mga manunulo sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod bangon sa ginalegar mga akusasyon kag malain nga mga tinaga nga ginbuya sang duha ka mga broadcasters diri sa Negros kag Bacolod batok sa ila. Sunod kay Association of Concerned Teachers Negros Secretary General Gualberto Dao,
Kaupod sa mga manunudlo ang media sa kausa nga magdulong sa balita kag impormasyon sa publiko, apang ginkakibot sini ang ginaligar ang mga irresponsable nga paguragwag sang duha ka mga broadcasters. Duha pa ni Dahaw, wala sang legal nga basihan ang mga akusasyon sang sining duha ka broadcasters. Magapadala sang sulat ang Act Negros sa kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, Negros, kag Negros Press Club. Suportado naman sa pila ka grupo sa mga manunudlo ang pagbukas ng klase sa bulan sang Agosto sining nga tuig. Suno kay Association of Concerned Teachers Negros Secretary General Gualberto Dahaw, kinanglan magpadayon ang pagtuon sa mga kabataan sa pamaagi nga hilway sa katalagman kag hindi matapikan sang balatian sa panahon nga may pandemic. Patag ni Dahaw nga hindi kinanglan sa mga estudyante nga magwa sa ila puluyan samtang nagatuon rason kon nga wala sang dapat kakulbaan ang mga ginikanan. Dugang pa ni Dahaw, nagadihon ng Department of Education sa naglain-lain nga delivery modules agod nga mabuligan ang mga estudyante nga makatuon sa mahapos kag epektibo nga pamaagi. Ginako naman ni Dahaw nga sabahin sa mga manunudlo, dako nga pagpanghangkat ang implementasyon sa nga blended learning apang nagpasiguro nga may matikang na ang DepEd agod nga maplastar ini. Suportado man sang grupo nga Bacolod City Public School Teachers Federation kag Talisay City Public School Federation ang amuman nga plano. Nagahulat karon ang Bacolod City Police Office ang mando nga ipapanaog gikan mismo sa Campo Crame kag sa Police Regional Office 6 subungman ang implementing rules and regulation angot sa mando. Nga ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga itugyan sa AFP kag PNP ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang mahimo pa lang sa karon ang paghulat sa opisyal nga bando agud galeon nila ini nga matun-an. Duha pa ni Pico sa anuman nga butang mayaragid man sang problema. Kag posible nga ang mga reklamo ginapangatubang sa mga barangay officials ang hindi malayo nga reklamo man sa ila bangod kwarta ang ginahambalan. Nagapati naman si Pico nga hindi sa gihapon madula ang Department of Social Welfare and Development nga mo nagauyat sang budget sa pagnagtaganay sang ayuda. Sa katapusan nga balita lokal, nagbisita naman ang pinakauna nga offshore patrol vessel nga mong Gabriela Silang sang Philippine Coast Guard sa Bredco Port agas sang Mayo 29 kag nagdulong sang personal protective equipments para sa mga personnel sang PCG kag iban nga supplies para sa Coast Guard Training Center sa Banwa naman sang Hinubaan. Sunod kay Gabriela Silang Commanding Officer Alberto Ferre, ini nga vessel ang gikan sa France kag duha ka semana nakaligad sa nagabot ini sa Manila, nagbiyahe padulong sa Palawan kag Zamboanga bag-o nag-abot sa Bacolod. Dugang pa ni Ferre, ining pinakadako nga barko nga naangkon sang PCG kag ginapaabot nga sa maabot nga 2022 may duha pa ka offshore patrol vessel nga mas dako pa sa Gabriela Silang vessel ang magaabot nga ginhimo naman sa Japan. Sa karon bangod nga nagapada ng COVID-19 response sang gobyerno, nagahulat lamang ang mando sa nagahulat sang mando ang PCG agud makabulig pagi sa pagtransport sa mga medical supplies, medical personnel kag iban pa. Nagapati naman si Ferre nga paagi sa bag-o nga vessel nga ginhatag sa PCG, mas ila pa mapasanyod ang ilang obligasyon kag trabaho. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman yung mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala Kag sa ato naman nga nagapangape wala mga ka-aksyon, ang aton ginarekomendar sa inyo ining Dr. Alfred sa black coffee with no sugar. Kay kamalo kamo ang black coffee gali kadamo sang benepisyo sa aton ikayang lawas. Nagapanubo ini sang risgo naton nga matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nami ni siya sa aton nga colon o kung tinae ginatinluan niya ini para nga likaw kita sa colon cancer. Nami man ni siya sa aton atay, friendly ni sa aton atay ang black coffee. Kag sa weight loss nagabulig man ni sa panubo sa aton nga timbang kung tama na kita kabugat. Kag nagapanubo man sang risgo matapikan kita sang diabetes.
diabetes. Kag iban pa nga mga health benefits, amo na nga ginarekomendar ginaton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Amo na siya nag-isahanon nga black sugar nga mayara sang mangosteen. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, tilayoblan ninyo, butangan sa ininit, ang aroma puwerte kahamot, no? Karami gid imnon ang ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakalaton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, iban pa nga mga outlet. So be fit, be smart, and be healthy. Sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. $500 milyones nga loans ang Pilipinas ginaprubahan sang World Bank. Samtang reports ang DOH angot sa COVID-19 nga mga kaso may mga pagbago. Ang detalye sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sa lawat. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprubahan sang World Bank ang 500 milyones sa dolares ng loan sa Pilipinas agud makabulig sa pag-address sang pungsod sa pandemic sang COVID-19. Ang loan ang sa idalom sang Philippine Emergency COVID-19 Response Development Policy nga ang maturity sa sulod ni sang 29 ka tuig kabay grace period nga napulo kag tunga sa tuig. Mausar ang pondo agud mabuligan ang mga pamilya nga naapektuhan sang dako sang pandemic. Kalakip na diri ang mga nadulaan sang trabaho.
Sunod kay Akim Fok, World Bank Acting Country Director for Brunei, Malaysia, Philippines, and Thailand. Minilyon kapigado nga pamilya, labi na ang mga daily wage earners ang dako nga napektuhan sang pandemic. Ginabago naman sang Department of Health ang ilang pagpagwasang report angod sa numero sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa pungsod matapos na report ang pinakataas nga kaso nga naglabot sa 539. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, tungauna sang ahensya ang numero agod ipakita kung ano diri ang panibag-o nga ginvalidate nga kaso sa kada adlaw kag pila ang na-late o kung delayed lamang. Ginklaro man ni Vergere nga sa na-report nga 539 nga kumpirmado nga kaso, 109 lamang ang fresh case o kung nakumpirmado sa sulod sang 3 ka adlaw antes ang adlaw sang Huwebes kag ang nabilin ang ginakabig na nga mga delayed reports. Naglambot na sa 16,634 ang kabilugan ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa kumpirmado nga kaso, mayara sang 46 ka mga fresh case o kung ang test results ginpagawa sa sulod sang 3 ka adlaw. Kapin naman 1,000 ang late cases o kung ang test nga resulta ginpagawa sa masobra 4 ka adlaw. Ang kabilugan nga kaso yara na sa 1,046 sa 1 ka adlaw. Yara naman sa 3,720 ang recoveries matapos na record ang 122 ka panibago nga naka-recover. Nagsaka na sa 942 ang death toll sa COVID-19 matapos na dugangan sang 12 ang mga napatay. Naka-record naman ang Department of Health sang 28 ka panibago nga kaso sang healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga nagsaka na sa 2,480 ang kadamuon sang medical workers nga nagpositibo sa masakit tubtob Mayo 28. Sa nasambit nga kadamuon, 1,221 ang aktibo nga kaso sa diin, 273 ang asymptomatic, 946 ang mild cases kag duha naman ang severe. Yara naman sa 308 ang non-medical staff nga naapektuhan man sang masakit. May 1,228 naman ang naka-recover nga healthcare workers sa masakit tubtob Mayo 28. Nadugangan sang 24 ang panibago nga kaso sang nagpositibo sa mga Pinoy sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs tubtob Mayo 29, nagdangat na sa 2,845 ang mga kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 nga Pinoy halin sa 47 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 1,558 ang padayon nga nagapabulong sa naglain-lain nga ospital. Nadugangan naman sang 4 ang kadamuon sa naka-recover. Rason nga nagsaka na sa 947 ka overseas Filipinos ang naka-recover sa masakit. Samtang nadugangan sang 6 ang napatay nga Pinoy abroad, kag sa karon nagdangat na sa 340 ang death toll sa mga napatay bangod sa COVID-19. Mas sobra naman 15,500 ka mga overseas Filipino workers na ang naserbisyuhan sa idalom sang hatid probinsya para sa mga OFWs program. Sunod sa records sa Department of Transportation, naglambot na sa 15,591 na papauli nga OFW sa ilatag sa ka mga probinsya. Sa nasambit nga record, 3,921 ang nadulong by land, kag 8,457 naman ang nagbiyahe paagi sa pagsakay sa eroplano, umpisa Mayo 25 tubtob Mayo 28. Samtang 3,213 naman ang nagbiyahe sakay sa barko halin Abril 27 tubtob Mayo 28. Karon nga adlaw kag sa mga masunod pa nga adlaw, magapadayon ang pagpapauli sa mga OFWs nga nakatapos na ang sang quarantine kag nagnegatibo sa COVID-19. May special flight ang Philippine Airlines sa Mayo 31 para sa mga stranded nga mga US citizens kag US lawful permanent residents nga yari diri sa Pilipinas. Sa advisory sa US Embassy, ang kunang PAL flight ang maghalin sa NAIA padulong sa New York City sa Domingo, Mayo 31. Ginpanugyan sa sining mga American citizens kag US lawful permanent residents nga ginahanda na akon ihanda ang ilas nga credit card kag passport details antes magtawag sa embahada. Sa katapusan nga balita national, naghahanda na ang mga local airlines sa pagbalik sa commercial flights sa masunod nga bulan. Sunod kay PAL spokesperson Shelo Villanueva, welcome development sa Philippine Airlines ang oportunidad nga makabalik ang ilang regular commercial operations. Dugang pa ni Villanueva nga
ni Villaluna nga nagapakig-angot na sila sa lokal kag national government authorities para sa mga ipatuman nga guidelines sa mga rota kag schedules. Gilayo naman nga ipagawa sa publiko sa tion nga ma-finalize na ang panugutan nga mga rota. Samtang ginpahayag naman ni AirAsia Philippines Communications Head David De Castro nga plano man nila nga amat-amat na nga magbalik sa operasyon sa bulan sang Hunyo. Una nga nagpahayag ang DOTR nga mahimo nga magbalik ang commercial flights sa GCQ to GCQ areas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Aksyon, bukod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, Diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Ubod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!